The fastest angle of sail is reaching. Pag ang hangin nagaling ko sa side, that is the most fastest angle of sail. Ang pinakabudlay is speeding. Pag ang hangin sa iya nga ulo, aban ang pinakabudlay. That's the reason ang kabalik pa sa shoreline. Ay mabalik naman sa tunga. Para na, aban ang pinaka-fastest angle of sail. We call that reaching. Ang pinakabudlay, magkagdo sa marker number 2. Pareho na ang aton nga finish marker nga isa patindog na naton. Finish marker naton nga isa patindog na naton.